in a vehicular accident Perth, no? Kada meeting namon sa Provincial Peace and Order Council, isa na parte sang inamitingan namon sa malawig gid kung kaysang diskusyon kapin pa ng vehicular accident involving minor. Kay may isa na ka member sa Provincial Peace and Order Council nag-represent sa civil society organization particular gid sa muna. Okay. So, question niya na naligad nga PPOC meeting. And I understand, and I remember, during a previous PPOC meeting, question niya ginaperme ang vehicular accident involving minors. Sining ko ganis nagligad, in-suggest ko sa provincial commander kay Colonel Rasalan, siling ko inang vehicular accident involving minor, dapat i-separate. Okay. I-separate, agad makita naton kung pilagid ka cases na. Agad na bala naton kung anong effort sa police, kagiban pang sectors, kung anong resulta kay kinaistoryahan na sa meeting, kung nag-reduce bala, kung nagsaka ang inang incident sa vehicular accidents involving minor. Okay. No, kay pila na nakabisis ka meeting namon nga gina medyo mauluid-id ang istoryahan dira sa vehicular accident. Now, although naga-promisa man nga aton kapulisan nga makandak sa checkpoint, agod nga pero para sa akon dapat it should be religiously enforced. No, ang aton nga mga layi kapin pang aton provincial ordinance sa traffic code bala, road safety ordinance una kundi manunungan na may gin-sponsor na si board member Montfort. Dapat i-implementar na ining mga vehicular accidents involving minor dapat yung mga ginikanan hindi na lang ni pagsalig sa kapulisan kiti gamay man atong pulis pila man lang kapulisan naton dapat mga ginikanan mismo sila na ba pulis sila kabataan. Yes. Istoryaon na kabataan nila laygayan nila man budlay ni makapagidadon nga mga 15 to 23 na 2022 mainit kapin pa kumakainom may isa ugani kilala sa Liganes nga dumabuang patay bata sa vehicular accident. May lang wala man nagbuang. So this is something nga dapat maistoryahan kag para sa akon isagid ba ginikanan i-police nila ang ilang kabataan kay nagka-committer man ang provincial commander nga himuon man nila ang ilang himuon para nga ma-reduce ining incident sa vehicular accident kag bilang kagi man ako mayor dapat ang mayor sa Banwa this is something nga pukusan man pukusan sa mayor sa Banwa targeton niya ibaluon niya kung bilang incident sa vehicular accident involving minor sa Banwaya ang targeton niya nga i-reduce na tawag ya pulis patawag da mga kapitan ating waangid nga ma-reduce na kay kung namo ni mo tanan nga sa mayor diri sa Kabanwanan sa mga mayor sa Kabanwanan sa probinsya sa Iloilo kay syudad sa Iloilo sigurado ko dramatically significantly ma-reduce ng incidents basta ginapukusan incidents sa vehicular accident involving minor.